Sa number 2, isa ka punong barangay sa Bacolod City, ginreklamo sa Ombudsman bangod mayara siya sang washan mismo sa dalan. Grave misconduct ang kaso administratibo samtang paglapas sa Republic Act 1319 upon Anti-Graft and Corrupt Practices Act naman ang criminal case sa gitpasaka sa syudad sa Bacolod bato kay Barangay 16 punong barangay Jason Ligaya. Ini matapos nga wala nagsunod ang punong barangay nga ipabilin ang katinlo kag kahilway sa sidewalk sa Palangka Road sakop sang iya nga barangay. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu nga matapos nila na-clear ang dalan, nagbinalik na naman ang mga illegal structure. Ilabi na, ang isa ka vendo car wash ngayara na mismo sa dalan. Sandig sila investigasyon, si Ligaya man mismo ang tag-iya sa mga vendor o vendo car wash. Rason nga ila nagipasaka ang kaso sa Office of the Ombudsman. Si Ligaya ang nanging pinakauna nga punong barangay sa Bacolod nga nakasuan bangod sa among nga rason sa idalom sang administrasyon ni Mayor Greg Gasataya. Dugang panitso, ang iningahitabo ang isa ka mensahe para sa tanan nga mga punong barangay sa syudad na sila mismo ang kinahanglan nga magdisiplina sa ilang mga pumuluyo. Sa isa ka interview sa radyo, gin-question sang punong barangay kung nga siya lang ang ginapainitan sa syudad kay kadamo man puno sang obstruction sa mga dalanon sa Bacolod. Sports Kapitan this is a clear message sa tanan no. Sa Villamonte may gitagaan man tada sa post demolition report sa 27 sa damo kita kapitan nga ginaayo ang kooperasyon kag pagbulig sa aton City Legal Office. Kaya hindi man tadamo ang aton personal, hindi man damo mo tigayo kita sila nga buligan ta nila.